4:00 subong nga hapon sang nag-umpisa ang ikaduwa nga State of the Nation Address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Batasang Pambansa. Imbukada sa niya speech, gintumod ni PBBM ang isa sa mga dako nga pagpanghangkat sa pungsod nga amo ang inflation o kung pagtaas sa presyo sa mga balaklon bangod man sa nagkalain-lain nga rason. Sa piyak sinigin pahayag sang Presidente nga nagapabili ng Pilipinas bilang isa sa fastest growing economy sa ASEAN region. Ginpasalig sini nga ginastabilize na ang inflation paagi sa nagkalain-lain nga programa kag proyekto sang gobyerno. Ginpakigbahin sini nga naglabot na sa 1.05 trillion pesos ang BIR revenue collection sa bunga tuig. Ginpayag man sini nga dako nga bulig ang Kadiwa stores nga nakabulig sa 1.8 million nga pamilya sa pungsod. Sa sektor sang agrikultura, ginpahayag ni PBBM nga masobra sa 15 million pesos nga binhi isang palay kag 1 million nga binhi isang mais ang nahatag sa Department of Agriculture sa mga mangunguma. Kinahanglan man kuno nga ma-revise ang Fisheries Code para ma-incorporate ang science-based approaches. Ginpaandaman man ni PBBM ang mga agricultural smuggler kag hoarders. Ginpahayag man ni PBBM nga ginapanghandaan sang gobyerno ang El Nino. Nagpanawagan ini nga kinahanglan nga magkinot sa paggamit sang tubig. Sa sektor sang edukasyon, ginpahayag ni PBBM nga gina-address na ang kakulangan sang classrooms kag gina-calibrate naman ang K-12 curriculum para makasunod sa international standards. Sa sektor sang ikaayong lawas, pila lang sa gintalakay sini ang paghatag pagtamod sa kakulangan sang doktor kag mga nurse. Ginpasalig man sini nga mahatag na ang COVID health allowance kag iban pa nga mga benepisyo sang health workers. Sa sektor sang infrastruktura, isa sa mga gintumod nga proyekto ni PBBM ang konstruksyon sang Panay-Guimaras Negros Island Bridge. Under the Mega Bridge program, 12 bridges totaling 90 kilometers will be constructed, connecting islands and areas separated by waters. The program notably includes the Bataan-Cavite Interlink Bridge and the Panay-Guimaras Negros Island Bridges, each spanning 32 kilometers, and also the Samal Island Davao City Connector Bridge. Pila pa sa mga isyu nga ginhatagan sang pagtamod ni PBBM sa iyang sona, amo ang pag-away sa korupsyon, kampanya kontra droga kag insurhensya. Liwat man sining gintumod ang unity o kun pag-isa. Handom kuno sang administrasyon ang isa ka maginhawa kag mapag-on nga gobyerno. Naglawig ang ikaduwa nga sona sang presidente sang isa ka oras kag kapin 15 minutos.